Ang AX isa ka opisyal nga assistance halin sa national government nga ginahatag sa mga nagakinahanglan naton nga mga pumuluyo kag ginapaagi ini sa Department of Social Welfare and Development. Nasalaan gani ina nga ginapolitika kay bangod usually naga-coordinate sa LGU or local government officials pati gani sa mga senador man o congressmen kung isa bangod sa kasagaran mas mapadasig ang pagkilala sa mga nagakinanglan tungod ang mga opisina sang aton mga incumbent elected officials may ara sang ginatawag nga economic profile sang aton pumuluyo or constituency. In short, ang AX para imbitani sa tanan nga nagakinahanglan. Galing kung kaisa tungod kulang ang budget, hindi dayon matagaan ang tanan nga kuntani nagaamarman. Isa ina ka social service nga ginahatag sang gobyerno. Kay ang kapigaduhon kadamo gid ang apektado gina-realize naton ina tanan kag gina-recognize kag ina nga sitwasyon. Wala ako nakibot nga si Manoy Junjun, si former congressman, sige ang reklamo sa nagligad ng mga binulan kontra sa AX. Para sa iya, sala ang AX. Ginadabukan niya gani ang wala nakabaton nga magreklamo kay kunon na politika. Madamo siya sa mga masakit nga mga tinaga, gingamit kontra, hindi lang gani sa akon, kundi sa mga elected officials sa barangay, mga barangay officials, pati na municipal officials, kag impact at sa DSWD. Kay kapangakid siya. Pero ining nagligad nga mga inadlaw, mas nakibot pa gid ako na hindi siya incumbent na government official, pero siya na ang lawag sa panawag na may ara kuno siya AX nga ginapanagtag. Matuod man ina, nakibot pa gid ako nga paghatag sa idalom sining programa nga AX sa iyang ngalan, hambal ya sobra na kanami ang AX. Nami na kuno AX. Dugang pagid basta kibot ako nga nakalabot sa 5th distrito si Congressman Suon Perch Berontic syempre nga amang hatag siya AX sa 5th district kay gakinanglan man ang pumuluyo niya sa 4th district. Tama. So amo lang na nga katingalan. Pero ang akong reaction, wala gid ako da gareklamo kay kun may ara man nga mabuligan nga pumuluyo, gina-welcome sa ina. Kay palaagyan malang kita, kami sang serbisyo sang gobyerno. Ang pumuluyo na siguro ang makahambal kung tama bala ang amon ginahimo, kag kung plastar bala ang mga ginapang himo nga programa para sila nga nagalabot sa pumuluyo. Kay may ara man mga gareklamo, tungod gindali-dali nila, gasulubra ang ginatag nila, wala gintagaan ang iban nga kakinanglan, ang ginatag nila yung ilalang kilala nga gintagaan tag 3 hasta 4 sa isa ka balay. So amoy na ang akon concern kay kuntani kung biskan wala gaagi sa akon, kuntani ginpaagi man nila sa barangay officials, kilala sa mga BSPO, DSW, ang mga gakinahanglan man nga pumuluyo. Medyo man